Ini Digicast Negros 10. Ang top 10 nga mabalita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyari na ang atong top story subong adlaw, Oktubre 3. Lacson Alonso Tandem nag-file na sing ilang mga COC. Bagyo Julian liwat nga nagsulod sa PAR. Truck driver nasapuan patay sa Talisay City. Bangkay isang lalaki nasapuan sa sulod sang truck. Kag sa Good Vibes, official music video para sa Mascara Festival 2024 gin-release na. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, bagyo nga Julian liwat nga nagsulod sa PAR. Las 8 kay nasang aga liwat nga nagsulod sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga si Julian. As of 10 a.m., yari ini sa 245 km northwest ng Itbayat, Batanes. May kabasgon pagidini nga 120 km per hour kag pagpangmadlos nga 165 km per hour. Ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Itbayat, Batanes. Si Julian ang ginapaabot nga malandfall sa southwestern Taiwan subong nga hapon. Nagaamat-amat hinay ang bagyo kag ginapaabot nga mangin isa na lang iniliwat ka low pressure area sa sulod sang 36 oras. Ginapaabot man nga magagwa na ini sa PAR sa Biyernes. Wala sang direkta nga epekto sa pungsod ng bagyo pero ang pagbubo sang ulan sini nga hapon dala sang localized thunderstorms. Sa number 9, Solar Power Installation Project ginasugura na sa Bacolod LGU sa 15 ka mga barangay. Magluwas sa ginsuguran nga Solar Power Installation Project sa Bacolod City Government Center, ginsugura naman ini sa Barangay Alihis nga karon 97% na nga malapit matapos. 14 pa ka mga Solar Power Installation Project ang ginpaidalom sa bidding. Nalakip diri ang sa Barangay Handumanan, Singkang Airport, Tangub, Barangay Pahanukoy, Sumag, Punta Taytay, Barangay 16, Filisa, Barangay Estefania, kag Kabog. Ang solar power project ang may kabilugan nga 1,000 kilowatt peak nga capacity. Ini ang ginapaabot sa Benitez Administration nga makabulig sa pagkinot sa balayran sa supply sang kuryente. Ang paggamit sang renewable energy nangin prioridad man ni Mayor Albi Benitez sagod nga mas mapangapinan ang palibot. Ginpahayag ni Engineer Loben Cibalios, officer in charge sa City Engineer's Office, kapin sa 100 million pesos sa ginpain nga pondo gikan sa loan agreement para sa mga proyekto na ginapaabot matapos sa sining nga tuig. Sa number 8, hearing sa ERB na talana sa October 14 para sa mga nagparehistro sa COMELEC. Panugyan ang officer in charge o kunang election officer sa Bacolod COMELEC na si Attorney Revo Sorbito nga sa October 14 na talana nga ipatuman ang election registration board hearing para sa mga nag-file sa ila sining application sa pag buo o kung nag-file sa ilang voters registration. Sang nagligad nga Setyembre 30, naglabot sa masobra 600 ang mga voter applicants nga nakahingagaw sa last day. Pero karon wala pa sang patud nga kadamuon sang voter applicants samtang gina-verify sang katapo sang COMELEC ang mga nasubmit nga mga applications. Madason nga mag-post ang COMELEC Bacolod sang resulta sang ERB hearing. Sang 2022, naglabot sa 327,403 ang mga registered voters sa Bacolod. Sa number 7, Anay Lakas na SB member Natnat Dumagit nagsungka sa PNP kag nagpiyansa pero liwat siya nga ginserbihan
sang panibag-o nga warrant of arrest. Miyerkules na nagsungka sa otoridad si Anay La Castellana Sangguniang Bayan member Donato Natnat Dumagit matapos nga madalahig sa recruitment scam sa mga luyag mangin pulis. Sunod kay Police Major Rogen Nigos, ang hepe sa La Castellana PNP, nagsungka si Dumagit sa adlawman sa iyang arraignment sa iyang kaso. Nagpiyansa siya sa 220,000 pesos sa kaso nga 12 counts of estafa. Pagkatapos nga makapiyansa, liwat siya nga ginserbihan sang warrant of arrest sa dugang 11 counts of estafa. Temporaryo nga gindetain si Dumagit sa La Castellana Police Station. Ginkaka sa pwesto si Dumagit matapos ang 14 niya ka mga absences sa SP session. Una nga naaresto si Mary June de los Santos nga ginatudlo mastermind sa recruitment scam. 43 ka mga tagreklamo ang nakuhaan sa tig 247,000 kada isa sa pasalig nga madasig nga makasulod sa PNP. Sa number 6, bangkay na sapuan sa sulod sang truck. Ginapatihan Shabu kag Twitter na kuha sa iya tupad. Nagapabilin pa nga Mr. X ang lalaki nga nasapuan patay sa sulod sang truck sa Hacienda Masulog, Barangay Higimit sa La Carlota City kainasang aga. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Lymel Pasquin, ang hepe sa La Carlota City PNP, nakita na lamang nga nagahapa ang bangkay sa sulod sang truck. May nakitaan man nga 3 ka mga empty shells ang caliber 45 pistol sa siyay sang suspected Shabu kag 2/3. Sunod sa PNP, may aras nga pila sa ulo kag natuo nga paa ang biktima. Gikan sa barangay Hagimit ang truck kag padulong sa barangay Yubo. Sa karon nagapaday ng investigasyon sang PNP kung anong motibo sa pagpatay sa biktima. Sa number 5, bangkay sa truck driver na sapuan sa kilid sang Katubuhan sa Talisay City. Ginausisa sang kapulisan kung may kaangtanan ang kaso sa pagkasapo sa isa pa ka lalaki sa truck sa La Carlota City. Yari ang report. Malapit sa mga sako, nakitaan sa mga mangunguma nga magatrabaho kunta ni isa kampo sang tubo ang duguon nga bangkay sing isa ka lalaki kay nasang aga sa barangay Zone 15 sa siyudad sang Talisay. Ang biktima, ginkilala nga si Marjon Bandalan, isa ka truck driver nga residente sang Sagay City. May pila sa ulo kag dughan ang biktima nga posible tuga sang igos ang bala sang pusil. Malapit sa bangkay sang biktima, nakitaan ang basiyo sang bala sang caliber 45 pistol. Makitaan man ang nagalapta nga kristal sang nabuka nga bintana sang salakyan. Gani ginatanaw ni Police Major Junray Batadlan, may nagluntad nga komosyon sa sulod sang salakyan sang biktima antes pa ginwigit ang iya bangkay sa higad sang kampo. Posible nga halin sa Bicol ang biktima. Mapanaton nga gina-imbestigahan gid kay gina-usisa tapadi ang mga pumuluyo kung ang mga buka ni bala nga windshield bag-o lang ni or daan na. Hindi pa matumod sang kapulisan ang motibo sa krimen, pero ila ginapadalman kung may kangtanan ng kaso sa pagkasapo sa isa pa kalalaki nga nasapuan patay sa isa ka truck sa La Carlota City. Sa inilang hapon, nakigangot ng pamilya sang biktima sa PNP sa paglaom nga matagaan sang kasulbaran ang kaso. Sa number 4, nadugangan sang 3 ang dengue-related deaths sa Negros Occidental. Sa kabilugan, 13 na ang ginreport nga napatay. Suno kay Dr. Girly Pinongan, ang Provincial Health Officer, ang 3 kabago nga suspected dengue deaths sa ilang record mga kabataan. Wala labot nga ulihi na nga sila nagpadulong sa doktor, may mga komplikasyon pagid sa ilang nga mga kaso. Sa datos ng Provincial Health Office as of September 28, may 4,400 ka dengue cases ang na-report. Kung ipaanggit sa kasubong ation sa 2023, 272.57% ini nga mas mataas sa mga LGU. Ang syudad sang Bago may pinakamadamo ang report nga kaso, 437 cases. Suno kay Pinongan, kung basehan ang kada simana nga reporting, makitaan man nga amat-amat na ang pagnubo sang kaso. Padayon ang ila panawagan nga magmangin matinlo sa palibot
labing nga tig-ululan sa karon. Madamo sang sarang nga mangin breeding place sang lamok. Nagaabiso man siya nga kung nagahilanat kag may namutikan nga sintomas ang dengue kaangay sang rashes, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Late sila ya bala katagto kay kung hindi maglala hindi ganyan magkadto sa kwan. Ang amon gani advice nga once mag-fever may rashes or ano makadto gid no kay basic karon mga bleeding dira tayo maayawan talaga sa ilaya. Kay amon nang ginabantayan magnubo ila platelet kag may bleeding pa gid so mas magproblema kita. Sa number 3, mga aspiring candidates, ilabi na mga magapapili bilang independent candidates sa Bacolod, ginapanugyan nga mag-file sa ilang mga Certificate of Candidacy antes sang October 8. Matawhay kag nagapabilin pa nga may duha pa lamang ang mga naka-file sa ilang Certificate of Candidacy humalin sa nagsugod ang filing sang COC sang Oktubre 1 sa Comelec Bacolod. Pero ginapaabot ni Election Officer Attorney Revo Sorbito nga mangin na masako ang last day sang filing sa October 8. Bangod may separado nga grupo nga natalana maga-file sa ilang COC. Gani nagapanugyan siya sa mga aspiring candidates ilabi na sa mga magapapili bilang independent nga kung mahimo mag-file sang timprano pa sa ilang COC sagod makalikaw sa kasakuon sa deadline. Sanday anay Bacolod City Mayor Evelio Bing Liradia kag anay siman nga si Romy Gustilo amo pa lang ang nag-file sa ilang COC sa pagka-kongresista. Sa number 2, kahapon nga adlaw nag-file sa iyang Certificate of Candidacy para sa pagka-alkalde sang Talisay City si Attorney Rowena Lizares. Si Lizares nga isa ka abogada, negosyante, kag community service advocate ang magatalo sa iyang bana nga si Mayor Neil Lizares nga yara karon sa iyang third and final term. Upod ni Lizares ang nga nag-file sang ilang COC ang iya party mate sa idalom sang partido kusog Talisaynon. Running mate ni Attorney Lizares amo si Vice Mayor Jose Nicolas Alandoni III. Kag sunod naman kay Lizares ang iyang pagpapili hindi lamang para mapadayon ang legacy sang subong nga administrasyon kundi nagalakip man sang pagpundar pagid sa foundation nga naplastar na. Kasubong man ang pagadalon niya nga vision kag mga bag-o nga perspective. Sa Banwa naman sang Murcia, Martes ang nag-file sa ilang mga COC si Mayor Jerry Rojas kag Vice Mayor Johnny Riosora. Upod ang 8 nila ka mga kandidato sa Sangguniang Bayan. Sa isa ka pahayagin siling ni Rojas nga luyag niya matapos ang 3 niya ka termino aguto matapos niyang tanan niya nga mga ginahandom para sa Banwa. Samtang sa Banwa sang Ilog, tigayon naman yung naka-file sa ilang COC. Si Mayor John Paul Alvarez, Vice Mayor niya ang ianak na si John Paulo Alvarez, upod ang ilang 8 ka mga konsyal. Nalakip sa ilang slate sa konseho si Anay City Director Celestino Guara Jr. kag silang nag-file sa idalom sang Nationalist People's Coalition. As of press time, may 7 na ka mga kandidato sa mayoralty elections ang naka-file sa ilang mga COC sa nagkalain-lain nga LGU sa probinsya. Kag sa numero 1 nga balita sa Negros Island Region. No LGU will be left behind. Ining magapadayon suno kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson sa iya nga tuyo nga pagtapos ang iya ikatlo nga termino. Kay na si Lacson upod ang iya nga tandem nga si Board Member Jose Benito Alonso nga magapapili bilang Vice Gobernador ang dungan nga nag-file sa ilang Certificate of Candidacy. Yaring report ni Barbara. Napuno ang social hall sa provincial capital sa mga opisyal kag supporters na ni Governor Eugenio Jose Lacson kag Board Member Jose Benito Alonso sa ilang pag-file sa ilang Certificates of Candidacy sinila mga hapon. Si Lacson ang nag-file sa iya COC para sa iyang third and final term. Sa ilang pag-updanay ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, karon iya ginsiling nga ang mga proyekto sa probinsya nahatag nila sa tanan nga LGU kag wala sang may nabayaan. Luyag niya ini padayunon sa ikatlo nga term
termino nga iya ginapaabot makaupod naman si board member Alonso. Iya ginsaad nga ang katunga sang budget nila sa iya nga third term ang iya nga igabilin para naman sa magabulos sa iya. These past 5 years, in 6 years, we have practically covered all LGUs. There are even some projects that were not even asked for, no? But of course, I also have direct contact with their constituents, and so no LGU shall be left behind, regardless of party affiliation. Para naman kay board member Alonso, wala man siya una plano nga magpapili vice governor, iya na ginbaton ang amo nga pagpanghangkat karon. Pasalig niya nga mangin masulhay ang ilang nga mangin pag-updanay ni Lacson kung sila ang mangin mapalaron sa 2025 elections. Hindi kita problema si Gob, no? Ang amon nga tandem kung mapalaron kami, kung ano ka-smooth ang pagpalakat sa gobyerno sa probinsya, sa relasyon ni Vice Gob Jeffrey Saya mo man sakot. Ay dugay na kami kilala ni Gob sa una pa Vice Mayor kanay kami during the 90s. No? Dugay na kami. Nagupod si anay Congressman Jules Ledesma sa pag-file ni Lacson sa pagpakita sang iya nga suporta. Si Ledesma maga-file sa iya nga COC bilang congressman sa 1st District sa Domingo. Warrant support. I came here just for that. Kasama mo siya si Diretso yung San Carlos. Kasama mo si Mama Sulta? Wala. On Sunday. Ako lang. Magluwas sa kay Ledesma, yara man ang pila ka alkalde, katapos ang board kag mga supporters nanday Lacson kag Alonso. Nalipay kag ginapasalamatan sang gobernador ang suporta nga ginpakita sa ila. Para sa DigiCast Negros, Barbara Mijares. Kag sa Good Vibes, official music video para sa Mascara Festival 2024, gin-release na. Just Callen sang SB19, isa sa mga artist nga nagkanta. Subong adlaw, gin-release na sa Bacolod Yuhong Foundation ang official music video sa Mascara Festival 2024. Ang 2023 nga kanta, gin-rearrange sa multi-awarded nga musical director nga si Marvin Clido ang music. May upbeat kag may mga gin-inject nga mga words sa lyrics. Ang nag-perform sini amo Sunday Josh Callen sa SB19 kag ang international singer na nakabase sa Los Angeles, California nga si Tiana Cooker. Gin-shoot ini sa mga landmarks sang Bacolod City. Yari ang porsyon sang music video. Kag antes kita magtakop, shout out anay no sa mga live viewers naton kay Ma'am Gloria Bantigue from Pulo Pandan, si Sir Gerald Estardo from Riyadh, suki naton si Lovely Kitkit, si Joey Espegar, JD Sejas, John Rubin kag si Maricon Valladores sang Fairview, Quezon City. Kag amuyad to ang top 10 stories of the day. Tubtubwas, ako si Nico Dalfin.